Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa ka poso guard nga suspected sa COVID-19 na sapwan patay sa iya nga puluyan. Dr. Jonathan Lobaton nag-resign bilang Executive Assistant for kag Chief of Staff ni Governor Lacson. Sa mga balita nasyonal, barrier sa motorsiklo hindi na kinahanglan sa mga nagapuyo sa isa lang kabalay sa mga lugar nga ginapaidalom sa General Community Quarantine. Retirado nga pulis patay matapos matampukan sang debris sa Mabaskog Galinog sa Masbate. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran. Ang aton mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Okay, mga ka-aksyon, welcome once again sa aton dira nga mga Facebook followers, no? There's Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Good morning lang sa kay Jocelyn Aresevita Olak. Good morning sa imo. Kay Dato Puti, good morning Aksyon Boy and Dorel, keep safe always. Salamat. Sa kay Allen Transporto. Good morning Action Boy kag Dorel, monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man mga monitor man mga Angels ko Joy Joy Lenlen. Always monitor man si Tatay Moroy, Tatay Lete, Nanay Leti, Mama Edna Lapar. Kay Myla Dikito, good morning sa imo. Si Dato Puti, taga Nagasi sa La Carlota, of course, no? Maayong aga. Ernesto Regazzo, sa taga Regazzo family ko no, sa Barangay Hagimet, Alacapa, Estilia, La Carlota City, maayong aga sa inyo tanan halin kay Ernesto Regazzo. Of course, sa kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning man sa imo. Sa kay amigo naton Roberto Juanbol Gallo, good morning. Dira sa America, sa Las Vegas ni sila gali. Makakadto ka sa Las Vegas, kadto kay amigo ta One Ball, ha? Sige. Basi maka-kuan ka pa to, maka-perform sa mga Sa street. Kalain. Ronnie Sidayon Gordon, maayong aga kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., maayong aga man. Good morning. Si Bombakli, Action Boy, na great one Way pa ko da. Alagad ka medyo... Bumbakle? Yeah, si Bombakli, good morning Action Boy, kag Dorel, listening sa Barangay Handumanan. Greet niya lang ko ng family Martinez. Kag si Mark Palco Tilog, Idol, good morning, patamyaw sa iya ko no asawa Action Boy, nga si Riza. Kay Dato Puti, Action Boy, Mamang Rosit always ga monitor. Wala dato itom. Charot. Si Alex Fuentes, may aga sa inyo ni Action Sir Boy. Kilala mo si Dato Puti? Kilala mo siya? Oo, ito sa unang mga... Sa history mo bala? Sa history. Kaliyabi ko siya ni mismo.
Mayang aga, Mr. Happy Wednesday sa inyo nga duha. Be safe. Be safe man. Kay Harold Malacaste, good morning. Christine Minyes Villalobos, good morning mga ka-aksyon. Morning lang sa tanan nga Energy Fans Club member. Chunboyo. Wala ka pa kita po nag-join? Ha? No nga. Nakita ko may invitation ko to na ma-expire na yan yung invitation ko. Kay Michael June Season, good morning Action Boy and Dorel, happy listening and keep safe always. Saya ko no family Season Palma sa Purok Brotherhood, Sumag. Monitor from Parañaque with love. Kay Olive Gargaritano, good morning Action Boy and Action Dorel, watching live from Riyadh, Saudi Arabia and Action Boy. Kay Cory Vidaha dra sa may Kuwait, yes, good morning Suki. Good morning Suki ko namang ha. Dito magyapon ang Riyadh sa Saudi Arabia. Wala nagsaylo? Wala nagsaylo so far sa Panokoy. Kay Romel Hype, good morning Action Boy and Action Ma'am Dorel, stay safe and healthy everyone. Kay Aming Gallego Gapis, good morning Action Boy and Shootiful gid. Shootiful. Gabi ka term do ka very gay lingo. From Barangay Santa Rosa, Murcia, Negros Occidental. Thank you kay Denise. Ara na siya? Richard de Boroma. Yes, ara na siya. Bo, kanami isang dress ni Mami Doors. It's so nice. Thank you. Small thing. Sige. Standby na sa atin nga. Kara naman. Mga balita lokal na ito na banday diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bacolod City Administrator M. Ang isa ka poso guard sa Bacolod Government Center nga ginakabig bilang suspected COVID-19 patient ang nasapuan nga patay sa sulod sang banyo sa Yabalay. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ang nga ang poso guard nagbatyag sang sintomas ng COVID-19 pareho sang ubo kag hilanat apang wala ini nagpa-hospital sa pagdumdum nga normal lamang ang masakit nga iya ginabatyag bangod sa maulanon nga panahon. Duha man ni Ang, isaharon lamang nga nagapangabuhi ang poso guard kang ginalantaw nga posibilidad ang mga hinali ini gin-atake sang kabudlay sa pagginhawa nga gintunaan sang kamatayon. Palayag pa ni Ang nasambit nga poso guard ginagakuhaan sa swab test kay ilan na ginapaabot nga positibo ini sa masakit bangod sa mga ginbatyag nga sintomas. Sa impormasyon ni Ang, 5 na ka-empleyado sa syudad ang na-record nga napatay bangod sang COVID-19. Sa amon sa city government, lima na ang napatay ng empleyado sa city government. Because of COVID. Yeah, although ginsan siya na COVID, but they really suspect, he is a suspect kaya pa nagwa iya nga test, but na-test siya, no, na sakwan lang siya, isama na mo ka poso guard na gabantay, dira actually sa, kung dira wala action bray, kung daagi, kapakato sa sanggunian, sa likod, sa kilid, na entrance. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Nagdangat na sa 2,981 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 86 ka bag-o nga kaso. Sa datos sang DOH-6 ang 86 ka bag-ong ginalakipan sang 22 ka kaso sa syudad sang Iloilo, syudad sang Bacolod nga may 21, probinsya sang Iloilo nga may 15, Negros Occidental nga may 15, Guimaras nga may 12, kag Antique nga may 1 ka kaso. Ginanunsyo man sang DOH-6 nga sa 86 ka bag-o nga kaso, 81 ang gin-classify nga local cases, kag 4 ang LSIs. Ang Western Visayas may 18 ka bag-o nga recoveries o kung may kabilugan nga 1,273. Nga dugangan sang 4 ang napatay o kung may 42 nga death toll sa COVID-19 ang Western Visayas.
ang napatay na record sa tigduha sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Iloilo. Ang Western Visayas nakapagwa sang 639 ka laboratory results nga may 86 ka bag-o, 4 ka repeat test, 549 ka negatibo kag wala sang repeat test. Naka-recover na sa Balatiang ang siyam sa 19 ka mga personal sa Police Regional Office 6 nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, pinakauli nga nagpositibo sa COVID-19 ang 3 ka mga pulis kag non-uniform personnel nga nag-duty sa PRO6 headquarters. Ang isa ka nagpositibo nga NUP ang na-assign sa Office of the Regional Director. Rason kung nga nagpaidalo man sa swab test si PRO6 Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Nagpositibo man sa COVID-19 ang isa ka police captain nga na-assign sa Regional Control Division kay isa ka police staff sergeant nga nahamtang sa Community Affairs Development Division tanan sang PRO6. Ginpaidalom naman sa swab test ang tanan nga kaupod sa opisina sang mga nagpositibo sa COVID-19. Naka-recover na ang isa sa 2 ka pulis sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Nokpo Director Police Colonel Rome Palge, nagapabilin nga 2 lang ka pulis sa Nokpo ang nagpositibo kag nagalaom ini nga hindi na madugangan pa. Dugang man ni Palge, ginapatuman man nila ang pagsunod sa health protocol agon hindi magdamo ang nagpositibo sa diin sila ang may dako nga papel sa pag-away sa COVID-19. Naibaluan ang 2 ka pulis na deploy sa mga quarantine facility pareho sang hotel nga ginatulugan sa mga returning overseas Filipino workers agon OFWs kag iban pa o kung iban sa ila nagpositibo man sa amo nga kagaw. Ginsealed off ang 17 ka mga puluyan sa Purok Rosas Pandan, Barangay Cabug, Siyudad sa Bacolod matapos ng positibo sa COVID-19 ay isa ka babae nga nagtaliwan sa naligad nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay punong barangay Juan Zunial Malayang, ginkumpirmar sa nga kahapon nagwa ang resulta sa swab test sa 53 anyos nga babae kag nagpositibo ini sa COVID-19. Sunod kay Malayang, gindala sa Bacolod Adventist Medical Center sa Huwebes ang gabi ang napatay matapos ginhapo kag naglain ang pamatyag. Nagpatay ang babae Biyernes ang aga sa ospital. Ang napatay wala sa travel history. Apang ginpahayag ni Malaya nga ining masami nagapangumpra sa iyang mga baligya sa Tiangge. Pahayag pa ni Malaya ang una na ginsealed off ang balay sa napatay sa itong Biyernes. Sa 17 ka mapuluyan, 26 ka pamilya apektado sa sining pag-sealed off. Samtang 8 ka persona nga close contact sa napatay ang ipaidalom sa swab test karon nga adlaw. Nagparugya naman si Malayang sa publiko nga sundon ang ginamando nga health protocols ng gobyerno agud nga hindi matapikan sa COVID-19. Ginpa-istrikto pa sa grupo sa mga doktor sa syudad sa Bacolod ang ginapatuman nga health protocols pareho sa pagsuksok sang face mask, physical distancing, curfew, kag sa karon pagsuksok na sang face shield. Una diri wala ginpasugtan ang pangabay sang grupo nga time out kag ibalik sa ECQ ang syudad sa sulod sang 2 ka semana bangod sa pila ka konsiderasyon pareho sa opinyon sang hanay sa mga negosyante nga hindi na makatibawas pa kung magbalik ang istrikto nga lockdown. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga bangod sa pila ka konsiderasyon liwat na lamang ginpangabay sa mga doktor ang pag-istrikto sa tanan nga health protocols tuwa na diskubre nga base sa record sa Bacolod City PNP may 17,000 ka persona ang nadakpan sa otoridad nga nagapakatig-a kag wala na sang disiplina sa kaugalingon angot sa mga bagay nga dapat himuon agud malikawan nga matapikan sang virus. Ginkumpirma naman ni Dr. Jonathan Lobaton ay pag-resign bilang Executive Assistant 4 kag Chief of Staff ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Lobaton nga Agosto 5 sa iya ginsumeter kay Lacson ang iya resignation letter. Sunod kay Lobaton, luyag sini nga matutukan ang iya career sa pagtudlo bilang Doctor in Public Administration kag mahatagan sang panahon ang pagtatap sa iya 83 anyos nga iloy. Iya gintugyan sa gobernador ang pagpili kung sino ang luyag sini kabulos sa iya nga posisyon. Si Lobaton ang unang nagserbi bilang Chief of Staff ni Lacson sang ini ang vice gobernador pa lamang sang Negros Occidental. Naibaloan man nga si Lobaton ay isa sa mga ginpilian agud mangin presidente sa isa ka state university. Yes, Aksyon Marlon, also as executive assistant for and chief of staff to the governor.
Private life lang, anay. Private life lang. Kay I want to pursue my teaching career. Naman na siya daw I want to give time to my mom, 83 years old naman. So kung gid more on teaching gid kay siyempre dugay naman nga gusto ko i-focus akong attention sa teaching. Ang kabahin na isang pahayag ni Dr. Jonathan Lobato. Pasalamatan naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang serbisyo nga ginhatag ni Dr. Jonathan Lobaton sa probinsya bilang Chief of Staff o Executive Assistant 4 sa press statement yung ginpadala sa gobernador sa mga provincial capital reporters. Iya ginkumpirmar ang pag-resign ni Lobaton bangod sa personal nga rason. Ulad diri ginpahayag ni Lobaton sa interview sa Aksyon Radio Bacolod nga luyag niya magbalik sa pribadong individual agon makapadayon sa iya teaching career bilang Doctor of Public Administration. Gusto man sini nga matagan sang dugang nga panahon ang pagtatap sa iya iloy nga nagaedad sa 83 anyos. Magluwas sa Executive Assistant 4 kag Chief of Staff sa gobernador, si Lobaton ang nag-uyat man sa posisyon nga Incident Command Commander sa Provincial Incident Management Team nga mo nagapanguna sa pag-implementar sa matikang batok sa COVID-19. Sa imong panaton nga balita lokal, nagapagigangot sa karon ng Police Station 3 sa kapulisan sang Cadiz PNP para makakuha sang dugang pang impormasyon may kangtanan sa pagpatay kay Zara Alvarez sa tong Lunes sang gabi sa barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Suno kay Police Station 3 Commander Captain Richard Fajarito na serbihan na sadto si Alvarez ang warrant of arrest sa siyudad sang Cadiz bagod sa kaso ng murder apang na-dismiss sa korte. Doon pa naghulat man sila sa mga magligwa ang oras ang pamilya ni Alvarez agud magapangusisa ka magakuha sa impormasyon nga makabulig sa investigasyon. Sa karon tanan nga posibleng anggulo, ilang nalantaw ilabi na ang pagkaaktibo sila bilang miyembro sang karapatan nga mahimo rason sa nagluntad nga krimen. Madumduman nagalakat papauli si Alvarez sa ginarentahan nga balay sang ginlutang sang suspetsado sang makapila ka beses nga intunaan sang iya kamatayon. Ginakondenar sa Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental ang pagpatay sa ilaanay Provincial Administrator nga si Zara Alvarez sa Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod, gabi sa Agosto 17 pagi sa pagluthang. Sunod kay Gualberto Dahaw, Provincial Chairman sa IAC Negros, si Alvarez ang unang nga martir sa ilahanay kagin kasubo ang tabo sa iya. Dugang paninahaw, isa ka mabuot nga persona si Alvarez kag wala sang kapasidad nga maghimo sang kalakasan kag dedikado sa pagbulig, labi na kung edukasyon ang istoryahan. Nagpangabay ang grupo sa otoridad nga kung maghimo padasigon ang investigasyon agud mahatagan sa hustisya ang pagkapatay ni Alvarez. Pasiguro naman ni Dahaw nga sa piyak nga nadulaan sila sa isa ka kaupod, ipadayon nila ang ilang ginupisahan bago nagapati sila nga wala sila sang sala nga ginabuhat. Kami nagatusupo no tugang sini nagakondinar sang nahimo nga isa ka brutal na pagpatay sini sang isa ka isa ka mabuot na tinuga nagabulig sa iban. Kabahin sang payag ni ACT Negros Provincial Chairman Gualberto Dahaw. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman nga mga kaaksyon sa panahon subong sa new normal, ang paghalang sa ato ikaing lawas ang dapat ginaton nga prioridad. Back to basic mga kaaksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante. Gani ginarekomendar ko gid sa inyo ang Sa ato naman nga paglikaw sa mga ubo, sipon, trangkaso, ang atong nirekomendar sa inyo ng Dr.
Barrier sa motorsiklo, hindi na kinanglan sa mga nagapuyo sa isa lang kabalay sa mga lugar ng ipaydalom sa General Community Quarantine. Samtang retirado nga pulis patay matapos matampukan sa debris sa mawaskog ng linog sa Masbate. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ay, good morning. Luwat sa aton rin nga gawon ko nibla ng Action Doors ang pila naton ka mga Go. Facebook followers kag mga ano ganina watch party watch party joiners. Join mo, di ba? Sa kay Ronet Pontino Banay, Flower, good morning, no? Sa kay Yuni Dizon Barrera, kag kay Kotok Barrera, good morning. Kay pare ko Glenn Sandaana dira, mayong agaman, May Geraldine Taguan Treyes, good morning. Sa kay Marika Gamila, uy, mga taga KB ni sa Siyudad Zambago, good morning. Sige, ano ka, gano ka? Sige na, greet na tayo mga ka-aksyon. Ato yung mga ka-aksyon, hindi ka imo lang. Dalay. Okay, so... Dito ta kay ko, no? Dito ta kay Dennis Kina, no? Kay Richard Bello, may aga action boy. Sige, good morning. 11, Nano Pitak. Katipunan eh, no? Saka, good morning, Action Radio, watching here at Victoria's. Greet ko lang pare ko Coral, kag Chavez, nga nagapangape. More power, Action Radio. Salamat. Nel ni Asikwan, si ano? Pirot. Si Roto. Nel ni Realista. Sige, forever. Forever. Tama. Oliver Pilaro Sosa. Samuel Juas Mendoza Kayot. Good morning, man. Margie Gion. Sakay ma-join ko na si Dennis, ano? Ma-join siya ko na, pwede ka join da ko no, ma'am. Di kayo nagambal, kagina si ano ka ba, Christy Villalobos, nga good morning sa Energy Fans Club. Ma-join sa ko, no? Ba't kay Dennis? Ang presidente, ba't anong gad-gad yan na, Nag-arugin ko kay Dennis, yan mo na ano na. Randy Teruel, good morning, man. Watching from Barangay Villamonte. Mayang aga. Ma'am Bernadette Lacson, good morning. Sakay Ronnie Arroyo, gamon turugod di sa Chicken House Lacson. Kilala ko ni si Ronnie Arroyo, yeah. Nice your dress, you're so beautiful. Ang bal ni... Ay, sino ang bal? Kaya ko face mask. Pirot. Ay, actually, ako siya nag-aan galing. Liga ba ako siya, gaan ko siya. Sige lang, makapit ko to karon. Okay. Siya naman kagina early pa na good morning naman sa Action Boy. Bisa na ano na ko bla pasulod na ko bla sa gate na bla sa dalom. Pabukas ni kuya, "Please morning." Gaw pag siya. Di super balik ko gid eh. Bisan dula pa panghusay bala. Ako ya pag-abot ko dalagan sa dayon kay ko ako ng ang barrier bla da. Ay, grabe gid sinang ano no. Perfect. Sige, go. Ano sige go? Ikaw naman. Ako naman gale. Sige dali lang gid load pa diya. Ari na si Vanessa. Vanessa Mayo, good morning. And to your beautiful Dorel C. Big shout out to my hubby, Dr. Mayo of Rochester, Minnesota. Gapamati man sa while we're eating our dinner. Night date nila nga duwa. Oy. Wow, sana all good date. Palakpakan, night date, no? Miss Dorel, I love your dress. Thank you. Autumn Thank you, kuno ang guys. color, amo na. Check autumn ang color. I don't know. Kaya mo na kuno autumn ang color. Actually, pagkita ko, color of autumn. Color of autumn siya. Ang autumn, di ba mo So, autumnos ni siya. Mo nang naga-autumn, doon mo lang mga leaves nga naga-brown. Nagaka-fall. Naga-fall. Yes, perfect. Ang another word for autumn is fall, you know? Winter, spring, summer, or fall. Di ba? Yeah. Ambot pila ka, ano sa ila? Pila ang weather nila? Apat na sila eh. Sa aton gani, pila yan? Dua lang. Dua lang gid no? Tig-ululan, kag tig-ilinit. Tig-ilinit, amula na yan. Kisa ka ilinit. Sige. Yes. Hindi mo ko mabasol. Sino hindi mo basol? Tama man ang iyang profile name. Muna, hindi mo ko Hindi mo ko mabasol. Miyara ka ni profile name nga, hindi ka kawalan. Grabe. Mga hugot ng mga profile name mo. Kaka-break lang na guro nila, Action Boy. Correct. Pagka-break nila, ilis ito sa profile name niya. Hindi ka kawalan. Ay, bongga. Correct? Yes. Suset Plumeda, may agaman. Jeneline Andales, sakay sige. Pretty Mahilom. Ako, Pretty Mahilom, good morning. Ann Albino, Daisy Tupas.
Kay Allen Transporto. Good morning, Action Boy. Guwapa sa imo dress. Ang dress niya. Ikaw ko ang gama. Big dyan mga dress niya, ano? Myla Rubin. Sa kay Lovely Glan Puro. Michelle Baikin. Uy, mama ni JM Joy. Okay. Good morning, Mother Michelle. Kanami ko no sa imo nga dress naman. Dress man gyapon ah. Sino ang bal? Si Mami ni JM. Wala pa ako nagatindog, ha? Pag tindog siya na, masilingag niya, baw! Pungko dahil. Pungko na lang dahil. Kay LV Tauro, maing aga. Happy 79th. 79th birthday. Huwag ko maloko na ito. Basta may kita sila. Happy 79th. Gag-greet siya sa happy 79th mo. Happy birthday. Tika balo naman ito na sa inyo. Nga mga edad dyan. Mga Sure. halin sa 3rd, 4th yan. May umuna yas. Tapos 79th na yan. Yes. Teka mag 79. Pila na naka-years? Ang? Mag 79. Ano? Pila naka-years na? May 5 years. Sobra eh. 5 years, 6 years. 6 years sobra eh. Okay. Okay, 79. Di na ito dampi, Action Boy man? Dili na kay Jan Steve Abaro. Michelle Baikin. Okay. Kay nanay, kay Mama Michelle. Dali ka, wala na time? Asi karon naman sa Standby na Action sa Balita mga Morning Edition. Morning Edition naman ka na. Yes. Balita National Standby. Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Ang sa ato naman mga ka-aksyon, nakaibalo ka mabala sa sining nga panahon, importante ang ato ni kaing lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Magamit na sa Santhone. Sa mga balita nasyonal, hindi na kinahanglan sa motorcycle barrier sa mga nag-istar sa isa lang kabalay sa mga lugar ng Baydalon sa General Community Quarantine, umpisa karon nga adlaw Miyerkules. Ginpahayag sa Joint Task Force COVID-19 Shield, nga ginaprubahan na ini sa National Task Force for COVID-19 upod ang pila ka mga measures nga protocol sa pag-angka sa motorsiklo. Sa mga lugar ng Baydalon sa GCQ, ang rider nga wala nag-istar sa isa lang kabalay nga na-require nga may angkas design nga barrier. Kinahanglan ang back rider isa ka authorized person outside resident o kung apor, kang driver mahimo nga hindi i-apor, apang ang duha pareho nga nagasuksok sang face mask kag full face helmet. Sunod pa sa Joint Task Force, ang motorsiklo dapat privately owned. Para naman sa mga lugar nga paidalom sa modified GCQ, ang LGU mayaras ang opsyon kung sundon ang pareho nga guidelines depende sa sitwasyon sa ilan sa kupan nga lugar. Patay ang retirado nga pulis matapos sa tampukan sang debris nga narumpag sini nga balay o kung sa sini nga balay bangod sa magnitude 6.6 nga linog nga nagtayog sa probinsya sang Masbate las 8:03 sang aga kahapon. Ang napatay ang ginkilala kay Police Colonel Gilbert Sauro, 63 anyos kag residente sang Sitio Alimango, Barangay Concepcion, Banwa sang Kataingan. Isa ka persona ginkilala kay Ronaldine Condrelion ang napilasan sa natabo. Sa record ni Masbate Public Information Office Chief June Bagahilog, may 18 ang napilasan sa Tagapalanas ang kaiping lamang nga banwa sang Kataingan. Sunod naman kay Kataingan PNP Commander Police Major Rostom de la Torre, ginabulubanta 40 tugtog 50 milyones pesos ang halit nga natugas sang linom. Gindala sa ospital si Senator Bong Revilla Jr. base man sa Facebook post ang asawa nga si Bacoor Cavite Mayor Lani Mercado Revilla. Sunod kay Mayor Lani Mercado, nagwa sa x-ray examination nga nag-develop sa pneumonia sa senador, kag ang pag-isolate sa regular lamang nga pasilidad hindi na ideal para sa iyang bana. Gininyo man sang alkalde ang pangamuyo para sa iyang bana. Agosto 9, 2020, sang ginanunsyo sang senador nga nagpositibo ini sa COVID-19. Nagpain ang gobyerno sa Pilipinas ang 2.5 bilyones pesos nga pondo para sa pagbakas ng bakuna kontra COVID-19. Ini ang base sa proposed 2021 National Spending Plan sulod kay Budget Secretary Wendell Avisado. Sulod kay Avisado, ang 2.5 bilyones pesos nga pondo ang para sa 1 million vaccines o kung 1 ka milyon nga bakuna, pero ang Department of Finance ang mayara sang dugang nga source para magbakal sang bakuna para sa 20 milyones.
Ini ang ginisyo nga palayag ni avisado matapos ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte sang Lunes nga ang Pilipinas ang mabayad sa bakuna para sa mga Pinoy nga gikan sa Russia kag China. Ginpahayag sang presidente nga posible man ang installment nga pagbayad sang bakuna. Una na ang ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga kapin 20 bilyones pesos ang kinahanglan para mabakunahan ang 20 milyones ka mga tao. Ginpahayag ang kunya ni komandar sa isa ka medical expert nga kinahanglan kung nga magsuksok sang face mask bisan sa sulod sang balay kung mapungga ng paglaptas sang virus sa mga miyembro sang pamilya. Sunod kay Vice President of the Philippine College of Physicians, Dr. Maricar Limpin, madamo na sa nagkakatabo ng bilog nga pamilya ang nagpositibo sa COVID-19, rason nga dapat bisan sa balay sundon ang health protocols. Doon pa ni Limpin, obligado ang magsuksok sang face mask sa gwa o kung bisan yara lang sa balay, kay patuman ang social distancing para mapanubo ang risgo sang pamilya nga mapasahan sang virus. Kag sa katapusan nga balita national, gintawag ni PNP Chief General Archie Gamboa nga fake news sa nagalapta nga online o kung sa online nga mga party photos sa syudad sang Baguio. Suro kay Gamboa, wala sang kasadyahan na ginhimo sa syudad sang Baguio sa panahon subong sa COVID-19 pandemic. Una diri naglapta online ang malitrato ni Gamboa kag iban pang individual nga nagtambong sa pagtililipon nga wala ginasunod ang social distancing kag wala man nagasuksok sang face mask. Depensa ni Gamboa ang litrato kuha sadtong Pebrero 2020 kag isa ini ka pribado nga kahiwatan. Sa separado nga pahayagin klaro ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga wala sang natabo nga buffet kag ginsunod ang social distancing sa pagpanyapon nga natapos antes sang las 10 sang gabi nga curfew sa syudad. Dugang pa ni Benjamin wala man ginatagan sang VIP treatment si Gamboa. Sunod naman kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banac, matuod nga may mga opisyal nga nagkadto sa syudad sa Baguio para sa isa ka event apang wala na dayon sa gintalan nga petsa bangod sa COVID-19 pandemic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina, arang kape nga wala ka ginakonsensya kung mag-inom ka, ginarekomendar ko gid sa inyo. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,